Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 7 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Webes kita subong, Mayo 27, 2021. Sa mga listeners ka mga viewers, palihog like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Kaya mo-subscribe ka mo sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo kung may mga insidente kag may mga balita. May mga issues kag mga balita kita nga pagadalon sa subong nga gabi para sa kasayuran sang aton nga matag palamati. Hindi lang gid sa syudad kag probinsya sang Iloilo, utob malabutan sang signal sang aton nga pagwaragwa. Sa aton nga mga viewers kag mga listeners sa iban nga pungsod, kumusta na kamo dira? Okay lang kamo tanan? Palihog padala ka mo diri sang greetings, comments, ka reactions kay amon basahon. MECQ pa kita sa gihapon. Ay likorban kahapon. Sa probinsya sang Iloilo may ara naman nga likorban. Insynchronize ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa syudad sang Iloilo nga likorban man. May ara kita karon nga panugyan nagikan kay Governor Toto Defensor. Standby, ay i-check naton anay ang pag-asa para sa weather update. Ay daw may ara nga nasiplatan nga low pressure o kon LPA ang aton nga pag-asa. Para sa aton nga linya, si John Michael Jungon sang pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. John, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Yaring latest update sa panahon nga adlaw May 27, 2021. ITCC ang nag-aapekto subong sa Mindanao, easterlies naman ang mag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Kung nga sistema dala sang easterlies makagumang Western Visayas sa mga gulugal-umon tugtog sa magaluumon na kalangitan. Kaya isolated lang ang mga pag-ulan o mga localized thunderstorms. Ang sa Western Visayas mahina tugtog kasarangan di ka nasidlangan kung na bagat na nasidlangan. May makanay tugtog kasarangan man yung mga pagbalod sa kadagatan. Temperatura subong sa Iloilo 26 to 31 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw nagtunod alas 6 utso. Yung kasisidmon, magasilak alas 5:26 bukas nga aga. May atong latest update sa panahon, gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon yung gabi. Ang LPA dyan nakasulod na sa PAR? Sa subong ng LPA, ito ang ginabantayan ta na lusaw na sa taga way nakita sa weather disturbance sa park. Ang ITCZ lang ni sir, magadala sa mga pag-ulan na particularly sa Mindanao,
kaga Easterlist de sir ang magahuyop sa ton sir sa Visayas. So botang balon tunaw na to ang LPA nga manasiplatan nga ara pa sa Sagwa Sampar. Yes sir. Thank you so much John pagi diri sa Iloilo Newsline. Welcome sir kag mayong gabi. Mayong gabi sir. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga listeners, ka mga viewers, padala ka mo dilihog sa inyo nga comment, reaction, pagpanamyaw, kaaga pa-shout out sa inyo nga mga kilala. Ay basahon ta na kay Joy Tamayor, Labordo, no? Dera sa Riyadh kay Sheila Haviliana Gaitan, mayong gabi. Sa aton nga mga headlines, President Rodrigo Duterte liwat gin panomdom ang mga punong barangays sang ila katungdanan sa pagsaway sa mga health violators. Kapitan nga hindi makaimplementar sang health protocols ay padakop sa sang presidente kag kasuhan sang dereliction of duty. Vice President Rodrigo President Rodrigo Duterte mapadalagan sa pagka-vice presidente sa 2022 national election. Turismo sa Nueva Valencia, Guimaras, nagsarurot bangod sa pandemya. Mayor Emmanuel Galila nagpangabay sa mga pumuluyo nga magkooperar. Mayara man kitang reaksyon sa Liga ng mga Barangay, pahayag sa presidente, may kang tanan sa sini nga mga health violators nga pangprisuhon ang mga kapitan kumapaslawan. Yara sa ato nga linya si Punong Barangay Roberto Nino, Liga ng mga Barangay, Vice President ng Liga ng mga Barangay, at the same time spokesperson sa Liga. Siya man ang Punong Barangay sa Kalumpang Molo. Kapitan ninyo, welcome sa Iloilo Newsline. Opo ni mo dis Janice, Trixie, kag si Sweet Dawn. Gabi dyan, mayong gabi Trix, mayong gabi sa tagpalamati sa Iloilo Newsline. Kapitan, na posible nga nabalaan na ninyo ni ang naulihing nga mando sa presidente. Anong reaksyon sang Liga? Well, nakimot ang aton nga mga kaupod nga mga officers kag pati ng mga kapitanes nga miyembro sa aton Liga ng mga barangay kag tanan nga pagkalot sa ulo nahimo sa aton nga mga kapitan sa nabatian ini nila nga pronouncement sa aton nga presidente dyan. So suno kay President Rodrigo Duterte sa kagabi address to the nation nga kumayara dira ang nga mga violators naga kadtos baybay, nga tinipon-tipon, may ara dira nga mga violators nga wala ga face mask, di ang mamukmukan di rin kapitan ninyo? Well, kung lang taon naton dyan, daw tamaan ka unfair ini para sa aton nga mga barangay officials, most especially sa aton nga mga punong barangays. Kay bilang frontliner, kag kita ang local chief executive sa mga kabarangayan, ang mga punong barangay exhausted naging katama sa sini nga mga inisyatibo kag mga pamaagi agud mapabalo, mapaanunsyar, magaan abiso ang ilang mga constituents, most especially atong mga pirmi kapadungol dyan. So, tutamaan man nakita naton nga tanan nga ginapaobra sa aton sang national government, ang barangay na mismo amo ang nag-implement sini. So, mamanaton nga kung ipapriso ang mga punong barangay because sala sang mga constituents nila, titaman man naka-unfair para sa aton nga mga barangay officials dyan. So kung magamusin nga mamukmukan ang punong barangay nga kasuhan sa dereliction of duty nga dalon sa presinto kaga hatagan kuno sang briefing leksyonan sa sulod sang 3 ka adlaw di ano matabo sa inyo barangay.
Well, amo na gani dyan, kumbaga ang motivation sa aton ng mga punong barangay, sa mga barangay officials, medyo maapektuhan gid ini. Ang iban sa ila ma-discourage, ang iban sa ila ma-low moral because ang ginatulok nila is kinanglan na maubra gid sila versus sa abiso sa aton nga presidente kag ang aton nga mga kaupod gapangabay tani nga instead nga ipang prisuhon o pasakaan kaso ang aton nga mga punong barangay sa mga barangay officials support ang kinahanglanon nila halin sa national government kag hindi pagpamahog or pagpasaka sang kaso diyan. Hindi lang ni dereliction of duty matabo. Kahit ang siling kita dereliction, administrative case ini hindi bla kapitan ninyo? Yes, sakto ina diyan kag isa ina sa mga pasaka nga kaso sa mga wala ga obra sang ilang mga obligasyon sa ilang mga kabarangayan diyan. Oo, pagpabaya. Di kung dereliction, pwede maka-intervene ang pulis? Well, ang aton nga police, they are agent of person in authority. Tandaan ta dyan nga aton nga mga punong barangays or ang aton nga mga barangay kagawad, pati na aton lupon, are persons in authority within the territorial jurisdiction sa ilang nga barangay. Oh. So, mamal naton nga daw hindi man mag-angot ang ini nga konsepto nga ang agent of person in authority ay aristuhon sa mga aristo sa person in authority. Oo. Ang agent of person in authority maaristo sa person in authority. Yes, sakto na dyan. Sakto na dyan. So, magluwas sa dereliksyon, may ara man niya nga panugyan si Secretary Panilo nga magluwas sa dereliction of duty, pwede kuno kamo may guan man sa reckless imprudence, kriminal naman kapitan ninyo. Well, dyan, lantaw danay naton, we are, let's wait and see sa sining pronouncement sa aton nga presidente. Pero sa pagkuha nato sa mga reaksyon sa aton nga mga kapitan, wala man nagakulang ang aton nga mga punong barangays, kay mga barangay official sa syudad para sa sining away sang pandemya. Balik ko na gid dyan. Isa na ini katuig nga away naton. Nagabulig na ang social media partners naton, pati mainstream media gabulig na sa pahanumdom kag pabalo kapag hatag abiso. Yet the very problem sa naton nga mga pumuluyo is ang disiplina sa pagsunod sa mga minimum health protocols. Galalaos na kani kita di kambal. Natapusan na mo man sa gihapon. Lamay gid man niya kapitan dungol. Yes, kag ang pagpadungo sa aton nga mga pumuluyo sa kada kabarangayan ang masabat siniya ang aton nga mga punong barangay. So dira gasulod nga tam-an ka fair man ina para sa aton nga mga punong barangay sa mga barangay officials naton. Di ba si madulaan kita ning mga kapitan ba sa iban lang magre-resign? Ti wala sang may mahimo ang aton nga mga punong barangay kun muna ang matabo kag kung mangin epektibo inang pronouncement sa aton nga presidente ti laban-laban na ang matabo sila makulbaan na gid ang aton nga mga barangay official sa paghatag sa nagakaigo nga serbisyo sa barangay if ever gid man nga makitaan kag makasuwan sila diyan. Tanawon naton ini kay daw akig ang presidente. Ngayon niya, sobra na isak tuig ni. Nga implementasyon naton sulit-sulit. Amo man sa gihapon. Di, kung ano man ang pagbaton sa ngaton nga mapulis, magadepende ni kung sa bagay may ara pa man siguro sila nga panugyan, kapitan. Yes, sakto na dyan. Kag we are waiting sa sinda nga guidelines agod malantaw naton kag kung ano ang proseso kag sistema sa siniya pronouncement sa aton nga presidente. Kapitan, base may ara ka pa nga panugyan, go ahead, kapitan ninyo, sir. Wala nga ito naman lang ginapanghinyo sa aton nga mga pumuluyo sa sini nga pandemya kagataas nga cases Japon sa diri sa syudad sa Iloilo nga panugyan nagidjar kita taga permi gapakitluoy na gani aton mayor aton nga mga government officials kay mga government authorities nga magsunod sa minimum health protocol. Kag ginahambal naton sa ila taga permi balik-balik
nga ang obligasyon kag responsibilidad naton bilang individual sa sini nga pandemya dapat naton tulokon kag hindi naton hatag lang sa aton nga mga barangay officials o sa aton nga mga government officials diyan. Kapitan ninyo, sir, madamo nga salamat sa tinion nga ginahatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. As always, thank you man dyan sa paghatag sa aton sang tion. Thank you so much. Nabatian ang punong barangay sang Kalumpang, Kapitan Roberto Nino. Sakto to ang baling kapitan. Mga sobra na ni sa katuig. Sulit-sulit, observe health protocols, pero may ara gidya sa batulan, may ara gidya tig-aulo. Tuod. Di ang makaluluoy, subungo, na batlaan yun sa kanyon ang inyo kapitan. Ha? Nabala nyo sa kanyon ang inyo kapitan. Kaya no, hambal sa presidente, o Ario, si President Rodrigo Duterte, pabati ta sa inyo. Ha? Ang panugyan ni President Duterte sa mga kapitanes, ipabati ta sa inyo. Okay? Ready? Dahil lang kay ginaplastar pa. So, standby ha. Standby man ang tingog ni Governor Toto Defensor. Kay tanan-tanan ini para mabatian nyo. Pero kagabi sa Address to the Nation, natapos ni ng mga launa pasado na ang hambal sa presidente. Okay na? Ara na si President Rodrigo Duterte. Pasodla lihog. Lihog ko? Sige na? Next slide. Okay. Dahil lang, standby lang sa atong mga listeners. Kaanay Tamyaw, Trixie? From Pat Marshall, good evening, Sir John and Trix. Good evening, God bless, and more power on your program. Thank you. From Ellie Daanoy, good evening, Pre and Trixie. Hello, mga gabi. From Mergis Villarosa, good evening, To, Joe, and Trix. Sa atong mga listeners ka mga viewers, more power Iloilo, bringing more to life. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Yari si President Rodrigo Duterte para sa mga kapitanes. Secretary, itong gathering na sinabi mo, ang tigas talaga ng ulo ng mga baski na nagtutupada, magpifiesta. Look, I think there's a law in the... Huwag ninyo akong pilitin na talagang pahirapan ko kayo. We will review the national laws regarding the matter. But I think there's something in the revised penal code. Pero alam mo kasi, hindi naman talaga yung krimi na may ginawa kayo, except that most of you are committing a crime. Kasi alam ninyo na after swimming together, a lot of you get positive na for COVID-19. Parang wala kayong binabaliwala ninyo ang pakiusap ng gobyerno. And it's criminal for you to get the COVID innocent person. It is really a crime. Naghahanap ako ngayon ng batas na paano ko kayo ipahuli ng pulis tapos as a detained for committing a crime na yung mga bata is the DSSD tapos ang mga is pakulong ko kayo. I will look for a suitable law because you are now forcing my hand to
get into this thing and control it. Ayaw ninyong magpasaway. Yan ang problema ko, ang Pilipino. Much as we would like to reduce the COVID cases, kung ganun ang ginagawa ninyo, walang katapusan na itong putang inan to. Kasi lahat kayo naghahawaan na naman, and you know the danger of congregating or getting together so close to each other, nagsasayawan pa, nagpipista pa. Ano ba, diba sinabi na sa inyo na delikado yan? And you take it nonchalant. Ibig sabihin, bali, okay lang, bali, wala. Kung meron, hindi nga pwede kasi ginagawa ninyo, you are not contributing to the lowering of the COVID-19 cases, but rather you are there to transmit, be getting positive and transmit it to your pag-uwi ninyo, sa nanay ninyo, tatay ninyo, kapatid. Walang katapusan ang perdition dito. Wala tayong pera forever na magsabi sa inyo na sige, mag-COVID kayong lahat. Otherwise, walang mangyari itong sa bayan na ito. Ako, okay ako kung sobra-sobra na yung ospital dyan na magamit yung sa Coliseum. Kung ayaw ninyo dyan sa ospital, you go there. But once you are positive, dadamputin ka talaga, ilagay ka sa isolation. Pag nag-positive ka, dadamputin ka talaga. Bantay kayo. And I make it mandatory, and this will be the job of the municipal mayor, city mayor, and the barangay captains. Amo ini ang panugyan ni President Rodrigo Oo. Duterte sa mga kapitanes. Kag sa panugyan niya naman sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga dungulis. Ha? Pamati kamo kay President Rodrigo Duterte. Oh. Presidente na nagambal subong sa inyo. Health protocols. I-practice tang health protocols. I-obserbar ta ang health protocols. Ari, si President Duterte, panugyan niya sa publiko. President Duterte. Secretary, itong gathering na sinabi mo, ang tigas talaga ng ulo ng mga baski na nagtutupada, magpifiesta. Look, I think there's a law in the... Huwag ninyo akong pilitin na talagang pahirapan ko kayo. We will review the national laws regarding the matter. But I think there's something in the revised penal code. Pero alam mo kasi, hindi naman talaga yung krimen na may ginawa kayo, except that most of you are committing a crime. Kasi alam ninyo na after swimming together, a lot of you get positive na for COVID-19. Parang wala kayong binabaliwala ninyo ang pakiusap ng gobyerno. And it's criminal for you to get the COVID innocent person. It is really a crime. Naghahanap ako ngayon ng batas na paano ko kayo ipahuli ng pulis tapos as detained for committing a crime. Na yung mga bata is sa DSSD tapos ang mga is pakulong ko kayo
I will look for a suitable law because you are now forcing my hand to get into this thing and control it. Ayaw ninyong magpasaway. Yan ang problema ko, ang Pilipino. Much as we would like to reduce the COVID cases, kung ganun ang ginagawa ninyo, walang katapusan na itong putang inan to. Kasi lahat kayo naghawaan na naman, and you know the danger of congregating or getting together so close to each other, nagsasayawan pa, nagpipista pa. Ano ba sinabi na sa inyo na delikado yan? And you take it nonchalant. Ibig sabihin, bali, okay lang, bali, wala. Kung meron, hindi nga pwede kasi ginagawa ninyo, you are not contributing to the lowering of the COVID-19 cases, but rather you are there to transmit, be getting positive and transmit it to your pag-uwi ninyo, sa nanay ninyo, tatay ninyo, kapatid. Walang katapusan ang perdition dito. Wala tayong pera forever na magsabi sa inyo na sige, mag-COVID kayong lahat. Otherwise, walang mangyari itong sa bayan na ito. Ako, okay ako kung sobra-sobra na yung ospital dyan na magamit yung sa Coliseum. Kung ayaw ninyo dyan sa ospital, you go there. But once you are positive, dadamputin ka talaga, ilagay ka sa isolation. Pag nag-positive ka, dadamputin ka talaga. Bantay kayo. And I make it mandatory, and this will be the job of the municipal mayor, city mayor, and the barangay captains. Si President Rodrigo Duterte. So para to sa mga pumuluyo, sa publiko, para to sa mga dungulis, may final warning na kamo, halin mismo sa presidente. Obligasyon na ni Tani, diri sa idalom, pero naakig na gurong presidente, puno na. Nag-intervene na astas dalo mo. Kaya nga, din gahalid ang COVID sa barangay. Kung may problema sa barangay, hindi bala Trixis with Don? Kung may problema sa barangay, hindi bala nga ang kututon ang gobyerno? Hindi bala mo na ang kututon ng gobyerno? Hood. Once nga kututon ng gobyerno, hindi bala masaka na sa presidente, din sila makuha ayuda. Din sila makuha approval. Hindi bala sa presidente. Uod. So amo na ang dapat dumdumon sang kadaman. Amo ning mabulubudlay kay iban nagapinadungo lang masiling sila may ayuda man na sa gyapon. Di ka mo sa agad pinadungol. Mayo inyo ya kay nagahulat ka mo. How about yan mga nagatrabaho? Kay mayara man yang iban nga barangay official sige napili lang nila kung sinong hataga nila, di ba? So dapat kooperar ang tanan, hindi magpadungol. Once nga may ara ga padungol, laban-laban astang iban maumid gid ina. 33 minutos na nakaligad sa alas 9. Lihok ko pa basa sa aton nga sponsors kag aton nga mga mensahe halin sa aton nga mga viewers kag listeners. From Mary Grace Villarosa, I'm watching. God bless. And more power on your program. Hello, mga gabi. Happy listening and watching.
Graphics Innovative Mind Computechnics, Computer Aided Services, namtang sa Barangay Katilingban, Molo Iloilo City, sa unhanang gid sang Molo Plaza, sa tatol sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapagyahan ni Sir Manny Sanoy. Ang UMA Ilonggo nagaengganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyugon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda agud may bastante nga pagkaon. Agrikultura nga madinalagon, suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. UMA Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Gusto nyo mabakas ng itlog? Kadto kamo sa Ergo Farm sa Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May masasang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Ergo Farm priska kag barato. Ang Ergo Farm kinapligahan ng Day William kag Josie Lagman. Loadleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligas ang puwertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako kag nga bugas kag uling. Palihog contacts 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Maapo sa storyahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Gusto nyong mabakas ng preska nga ista? Kato kamo sa crossing patio, Duanyas Iloilo. Nanggabaligya sang preska nga mga ista, ang mag-asawa nga Sunday Digol kag Najima. Kung may okasyon kamo, pwede magpangabay kamo sa ilang nga lutuan kamo. Mayo gid magluto ang mag-asawa. More Power Iloilo, bringing more to life. I-check naton ang report sang aton nga correspondent direkta sa probinsya sang Antique. Mga na-infect sa COVID-19 virus sa probinsya sang Antique nagtimbuok. Yaring report. Ming, please come in. Mayong gabi, partner Janik. Mayong Mayong gabi, Western Visayas. Ari ang report, halimbawa sa probinsya sang Antique. Umpisa sang nagsugod ang COVID virus. Infect sa katawan, iban nga lugar sa Pilipinas nagtimbuok. Diri sa Antique, hindi gidman masyado ang kaso. Nangin COVID-free pagani ang probinsya sa Antique, umpisa Marso o last year hasta sa bulan sang December kag hasta sa bulan sang Enero pagid sa subong nga tuig. Nag-amat-amat kaso diri sa umpisa mga Pebrero part ng kami kag
umpisa nga nag-inabot ang NSI sa Metro Manila, amo na to nagtibuok na good. Nga may isa ka po ka adlaw na ang active cases, mga update lang din sa sumong nga tuig, isa ka adlaw, naglabot ang active cases namon, nagpinakataas sa 515. Pagkalipas ang 3 ka semana, approaching sa bulan sa Mayo, nagnubo ini. Nagnubo sa 515 sa 200 hasta sa subong, no? Hasta sa subong, naglabot ini sa nagnubo sa 175 na lang. Pag sa subong naman na semana, abisa na sige na ini ang pagbaba ya, malabot ng Pinas sa mag-50, ang natabo na from dira lang nagpundo tagod sa 175, nagbalik naman subong na semana sa 221. Kung baga, wala nagsigisigi na og nagbalik naman amat-amat kasata ang kaso sang COVID-19. Ang ginahanan sining rason partner gani nga bangod nga gin-allow naman kag bangod sa pag-allow naman nga makapauli ang mga LSIs diri sa probinsya sang Antique. Although nga minimal ang kaso kang COVID-19 cases sa Antique kumpara sa Iloilo province kag sa Negros Occidental, pero makita mo parehas ang trending dira sa inyo kag sa Bacolod kag sa Negros nga sa subong nga tinion parehas nga nagtaka ang kaso naman sang COVID, no? Nagabalik naman saka na naog magsaka naman. Matapos ini distrikto nga gintatuman ang health protocols, ginuga-lugaan naman, why naman tao ga fish mask tabang nga galaga subong nga abi namon kuha naman matamat naman gamay kang tao sa sobra mo strikto kisa ganigas ko doon gabalik naman wala sa fish mask. So diri nga katabo ang transmission sa pila naman ka banwa sa barangay na Mundri sa probinsya sang Antique. Kag Meng, may panugyan ng presidente kung sagad sila pinadungol basing ila kapitan dang may guan kag hindi lang kapitan hasta mga dungol da base ipanglupot sila sa karsel. Di ko nag-amoni ang basihan kag kung amoni ang implemented tanan gawa nga kapitan nga mapreso sa Antique magrutak do partner ang jail ba. Ati Kay man kung maglibot ka sa mga barangay sa Antique, sa barangay ka ba ibang barangay rural area. Kung maglibot ka within the vicinity ng barangay, pinamo gid ka makita wala daw sa ila rigto mga kanto, mga piyak balay nga ura argahan ko surok-surok Christmas. District 1 ini siguro sa syudad kung magagalaga sa stomach business sa syudad, mamanaan ka gid kung waay ka na Christmas pero sa baryo-baryo, kaya hindi gid ni mamonitor ka police bro. Kung hindi ma-monitor mayara ibanda makakuha sa picture, kagway abigin monitor sa pulis hasta pulis na may base may guan man. Kag ang Kung kapitan kuhaan na di ang sampol barangay Munay, makuhaan sa barangay Munay isang picture nga waay sa naga-fish mask dira, iyoon sina barangay kapitan. may guan gid ang kapitan eh. Di hasta ibanda nga mga individuals may guan man. Ang problema sini ano ka pulis di pangdaklop ng damo ni. Problema na nila ilan niya sa labton sa ila PNP chief. Kaya nagsugod niya kahapon, kagabi sa iyang address sa nation, subong adlaw, tani mong umpisa ni, pero siguro ka umpisa, police, kaya ay pasang formal communication pagtos balon. Why pang region sanggin panaog nga communication? Oo, kaya diri sa Antique, why patinak pa na yung tabo de. Di mabala nato nas pilak adlaw, kayang probinsya sang Iloilo ya, do sige na to dakpa na yo. Di mamalaan tani sa sunod adlaw, kung may ginadakok ng pulis, o kung waay. Pero di mamalaan tani kung naghulag pulis, kung waay,
ito yung mabalaan ta na kung diin barangay damo wa ay gapismas wa ay man gidakop kapitan kay mabalaan mo na kung wa ay man gidakop kapitan wa ay man ginahimo sa pulis ang mando. Laban-laban gid mingi. Tinang iningas ko gon ini man lang man guro partner gani. Kay damo man sa una sa mga pronouncement presidente nga daw harsh klase pronouncement. Daw ay man ko presidente ti pronouncement ko daw hindi harsh klase pronouncement. Kaya daw ay man ginatuman. Siling nga ganito wa ay gapismat prison daw ay man pinapriso gito. At hindi sa tiki wa ay pigila priso gito. Yeah. Mo gani. Dili sa amon na damo diri bisa malibot kali nga barangay diyo. Damo diri aga lagada pero mabata sa sada. Why tipismas mga pinanggat at ramati bisa na mag-send lagi sa ruman si mo picture da. Nabalakan mo gud sa damo siguro mo 1,000 may send ko sa mo. Amo gid sa mudlay. Kita mawon tani ha. Kay pabor man ini sa aton dalang tanan. Kay kun gapismas ta kada sunod sang mga protocols mapagar naman ang transmission sa COVID virus yan man daw hindi namin tindihan kadamo naman sa mga variant ng virus hindi namin tindihan kung ano nga angay sini nga vaccine makaayad gid nga pinangat ang pragmatik kay may napurma o kung may gina-invento ng mga vaccine na ginaturok na karon available sa mga kabanuhanan pero may bago naman nga variant ay kung magbago variant lain naman ng karakter ng virus ano naman ayhan nga klase kang vaccine sina ay waay gid siguro pa ina may muan pagid sa another vaccine para maayad ina especially ang dang bagto nga variant kag makamamatay nga halin sa India part na dyan So amo diyang report nga halin mo sa may Korea probinsya kang Antique ako da Bernard. Go ahead, Ming. Go ahead. Ako dyan si Roming Antonio report para sa Iloilo Newsline. Nabatihan ang report ni Roming Antonio nagikan sa probinsya sang Antique. 47 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Yes. Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. So, liho ko basa, dugang nga mensahe. Go ahead. From Mergis Villarosa, good evening. Sweet hindi ta ka makita. Go ahead. Gamasakit ba lang inyong sapat? Consult ka mo kay Doc Ronnie Galia, registrado nga veterinarian nga nagabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sa Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyong ido, dala nyo yung sigda kay Doc Ronnie Galia. Meron siya sa Facebook page, RG Veterinary Services. Gapangita bala ka mo sang puro nga buko shake? Magkadto sa Ceres Terminal Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangitaa ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag saboroso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemi sa nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. I-check naton ang tingog ni Iloilo Governor Art Defensor Jr. Iyang pagpanugyan sa mga nagainom, no? Sa makahulubog niya may likorban. Ginsynchronize ini ni Governor Toto Defensor sa syudad.
kay para nga mapanubo ang mga ma-infect sa COVID-19 virus. So, may permahan siya nga executive order. Yari si Governor Toto Defensor. Signed Executive Order 174, an order implementing a liquor ban as a COVID-19 surge management measure in the province. So, the ban covers everything, no? Section 1, the consumption, drinking, in any setting, whether public or private place, and the selling, furnishing, offering, buying, serving, dispensing, and transporting of alcoholic beverages such as whiskey, brandy, gin, vodka, rum, cocktail, wine, champagne, beer, and such other intoxicating drinks shall be prohibited from May 28 to 31 unless otherwise extended. Of course, we know ang Iloilo City ng liquor ban na just like the moratorium of travel from to Negros. Dapat madungan ang probinsya because we will water down the effects of that of the city. And of course, not only that, we recognize that we will be significantly reducing the risk kung ipaumod-anay natin ang alcoholic drinks. Bisan din lang, whether sa balay or not. Because it is the centerpiece of social gatherings na muna ang subong major cause gid sa aton nga mga social gatherings. And it was discussed earlier, it was one of the matters raised. We just finished with our Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council meeting. Isa ito bring up because we're trying to tighten up the hugot kita sa social gatherings naton. So, isa na sa mga bagay gid nga makabulig sa aton panghugot sa social gatherings kung ipaumod ta anay ang pag-inom sang alcoholic beverages. Like for example, ang mga tao may stock na mga ininom sa Balay Subo. Pwede sila makainom in the 3 days na mga ban na to. Kaya ba mo, the consumption of drinking anywhere. And social gathering sa balay na siya Kag damo gid transmission da compound na. We have one municipality sa isa lang ka birthday party disunibig gid ang nagpositive sa isa ka compound. Ang activity will be With tomorrow 1 a.m. until May 31. Of course, this can be extended. Kaya nagadungan lang kita sa MGCQ ta. Si Governor Toto Defensor. So ginasynchronous siya sa syudad para isa kapagiho. No? So, sa mga umilinom nagainom sa makahulubog, itagob nyo anay ang inyong kabangi sa pag-inom. Ang sakit dire, kay ti kumakita kamo nga nagainom sa compound, di dakpon kamo, hindi ay trespassing. May implikasyon nimo. May implikasyon ini. Ti kung dakpon ang tawo nga ara sa sulod sang compound, hindi na violation. Base may iguan ng aton nga pulis sa trespassing. Base madisgrasya ang serbisyo sa aton kapulisan. Kinanglaman tanaw na di ang positive kag negative. 53 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaina sang aga, nagtinder sang resignation ang compliance officer nga si Boyet Rico. Anong compliance officer? Amo ini ang head sa pagpatuman sang health protocols. Partikularmente ang pagpasuksok sang face mask. Nga nag-resign siya kay siya mismo among violators. Siya ang nag-resign. Kaya pasalamat sa mayor kay nag-resign siya. Kaya makon mo nga bago ka swab, tapos makuan kaya may istorya sa ibang nga tao nga bago ka lang swab. Kadto ka sa public, why kay imo yaga face mask? Mayad sina. Mayo kay nag-resign siya.
Kaya dapat ikaw ang leader, ikaw ang modelo. Okay. Aga pa gintawagan ni Mayor Jerry Triñas, ang head sang Task Force on Morals and Values Formation. Inkaray kay to ni Mayor, si Mr. Nestor Cano nga mo ng head sang Task Force on Morals and Values Formation. Ti wala may mo si Mr. Canong. Bato niya eh. So, siya ang head sang Task Force on Morals and Values Formation, concurrent pagid siya nga head sang compliance. Compliance team. Yari si Mr. Nestor Cano. Yung tabalo kita balo ni Merkan niya, na ginbato na balo yung resignation ni Sir Boyet Rico, kasi kasubong ang talos na head na sang compliance team sang Kilalsan Iloilo. Oh, ang compliance team ano gid ang specific na trabaho ya gani? Base sa nagigad pa tuwid nga itong obra rin, naging pagwa ni bali na executive order ang ato na doon na ngayon, Sunil Prenyas, sang at that time doon nagasaka itong mga kaso between sa mga Abril, May, June yung mga area kasi March dito na yung lockdown dito to at April, May. Pagwa ito bali nga ito na doon ng mayor sang executive order na nag-create bali sang compliance monitoring team para amo ni bali ang isa ka grupo bali sang City Hall nga mong magbantay bali magpatungan kag monitor gid bali ang tanan bali nga mga pagpatuman sang aton nga minimum health protocol ining pag-soksok sang aton nga mga umuluyo sang face mask, ang nagdugang ang pagsoksok man sang face shield. At the same time, ang pag-practice with, pag-observe sa physical distancing o social distancing sa atong tumuluyo o naras sa pabulikong lugar, at ang paggamit sa mga hand sanitizer, sa mga alcohol naton, sa bilog ito dahil sa ligo-ligo. So, dalani baling mga establishmento, ang mga malls naton, mga dagko, sa mga dalanon, sa mga barangayan, masubra nila ligad na mga 200 ang initial na gin-deploy ni Prenyas, nagupod sa atong mga kapulisan, among tumakon na gin-sekto botuman. Ini bali sa idalong sa compliance monitoring team na kanigyan ang nila pangunahan sa atong bali upod ng executive assistant si Sir Boyet Rico Midiplan. Why abi sang specific nga rason nga ginambal si Mayor kung nga ang ikaw ang mag-take over? Why man siya bali sang may ginambal, halay lang ta bali nga ginbato na bali ang resignation ni Sir Boyet Rico, kag kita bali ang gin-appointed alos para na mapadayon ta ang ining importante kag critical nga trabaho. Kaya wala man kita sa bali, tama na problemado na ang COVID-19 na kagaw sa atong palibot. In fact, aging payalan na kita sa dalong sa modified enhanced community quarantine, kag tubong ginaugos-ugos sa mga sa ginastricto ta, sa kadamo na sa mga legal orders, yung pagbuha ako nga na mayor, para lang na ako ni bali mapaganagan kung hindi ko matapna, para na mapatihiran taman ang atong mga pungluyo sa siyudad sa Iloilo, Migugan. Oo. So, ang pag-resign ni Mr. Boyet Rico bilang chairman na bisang compliance team, bangod ini sa kontrobersiya nga nagpa-swab siya, nagpakilangot pa sa ibang mga tao. Sa atong kami nga bahin, ang Migugan, natabo. Ang atong subong balik ginalangtaw, let's move forward. Kay kinamo sang mga ulubrahon kag mga rikoton pa na subong ginapalibugan niya. That's why aton ni ginbaton ang bali nga gindugang na trabaho sa aton nga mangin head sa compliance team para lang aton siya mabuligan man kay he needs every available na mga tao sa siyudad sa Iloilo o sa City Hall para nga mapatuman sa hugot ini mga pagtulong na direktiba sa pagtutular ka sa COVID-19. So, direksyon lang kita, dito mo at tayo isang pataylo si Sir Boyet Rico
nakita rin naman ang leksyon, nakuha ang talong leksyon sa natabo. Kag pagayaan na nagaling at lasis ang issue, ang problema, araw yapon ang COVID-19. That's why dila kita matutok bali. Kag aton biligan na lang kagoperahan, kagsuportahan yung mga European friendlas para aton mahigatuan kag makontrolar yung COVID-19 subong na nagaduging kasi dahil sa Iloilo ni Gusto. Oo. Si Mr. Nestor Canong, ang chairman subong sang compliance team. Siya man ang chairman sang Task Force on Morals and Values Formation. Amo ning hambal nila. Fight, Mr. Nestor Canong. Anong tabi kay ikaw mabakas? Ikaw gintugyanan sang Yes. bag-o nga responsibilidad. See? More Power Iloilo, bringing more to life. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. I-check ta na naman ang report ni Danny Villases, nagikan sa probinsya sang Guimaras. Hibaloon naton kay ang turismo sang Nueva Valencia nagnubo. Kag may ara nga panugyan ang mayor sang Nueva Valencia Guimaras, si Mayor Emmanuel Galila. Yareng report ni Danny Villases. Dan? Good morning na pag-tugit, no? Now, kita sa mga bahay niya sa Banwa sa Christmas, gastong dikit. Kumita sa diri na sa kung iya niya sa province, wala mo siya. Kasi yatong dinasap na sa lokal na. Now, sumog sila Galila bilang may Banwa kay ang turismo di sa Maras. So, parlo, isitabi sa Baluang na Kituan, ito yung sentro sa turismo diri sa Nevarise. Ato man natin ng putya kaya hindi palang the sweetest mango in the world. Go somewhere, no? There is a Banwa sa Libarisa. Kaya sa Mayor rin. Pati sa Mayor, no? Kaya man ang Banwa ang Libarisa, ang may ginagabig hindi nga sentro sa turismo. Kaya rin sa imo ang madamo din ang mga beaches, mga islets. Nagkakasay tayo next to Boracay o somewhere, no? Ano kamusta niyo ang ato din ang sitwasyon sa ating turismo sa Banwa? Sa subong sini ang tourism industry natin dito sa Nueva Valencia. Although nga di naghalot mga 80% sa mga resorts natin dito nag-open pero wala pa rin balik yung kadamo sa nagkakatso dito sa atin. So siguro wala pa ganit yung katunga, wala pa ka 50%, no? Compare sa itong panahon na wala pang COVID, no? Ang occupancy natin sa mga reports natin kung weekend, no? Pero kung ordinary days, medyo manubot ang mga sa local manupon pa rin po rin kagalo. Paano kita may-responder sila tungkol sa pandemic niya? Paano kita makasagay sa secure o magpagtuman sa sila ng pandemic niya? Sa gihapon, require natin ang minimum health protocols, no? Sa mga residente diri sa Nueva Valencia, subong man sa mga kasululod diri nga mga turista sa ato, no? So muna, no, nga ang wearing of face mask na ina provincial ordinance kag kung madakpan naton si even aton nga mga transport diri sa Banwa naton, police, barangay official nagpatuman ang sila nga ordinance sa kagito naton inaton over sa provincial capital. Para po siya, no, kaya man tungkol ito may good news kita na nabasa man nga tungkol sa Garipan Food at Guimaras na the greatest mango in the world. Now, let's read the information nga do ay diri sa Banwa, no? Can you confirm this clear? Ang istorya sa sweetest mango in the world, siguro iya ang matututo na iyan at ang akon din nga amay, no? Ang akon din nga father, no? Former Vice Governor Cesar Galila na din include din nga sa una sang
I think ang US Agriculture, no? Department of Agriculture pang Amerika din, no? Diri sa bilog ng Pilipinas, no? Kasi sa nakitaan ko nga result kasi na may mga hara nag-participate sa Sambales, sa Bulacan, diri sa Guimaras, no? Kaya nga may luma na lupahan nila sampol. Dati ang diri sa Guimaras mo ang super Galila, ang nasang nag-gawa niyang the sweetest drink in the world. Sa lugar niyo? Ilang amon nga ng mangga, ari diri sa poblasyon ni Nueva Valencia, no? O lapit-lapit lang na diri. Considering ina sinyal mango na siya, so hindi namon mabulan ang produksyon niya kung gina-alternate namon, no? Kasi ara pa na sa gihapon, considering pagig nga sa damo-damo sinasang kakuha dira sang iyang sanga, no, kay ginatugpo nila na ginagamit nila sa grafting, no. So wala na ginaproduksyohan iyang pabungakon din kay daw imo sa plastic material na gila saya. So, ang mga tao bilang here, paano nga naglunta din yung Guimaras? Hindi mo lang magaling. Iba po amay ang bansa, no? Kasi mga matagaan tayo sa dugo pati sila. Ano pa po, paano kung nag-guwain ng Besuitas nag-go the world ang Guimaras? May mga pet sila nga ginagkata, no? Madamo nga salamat sa report ni Danny Villases nagikan sa probinsya sang Guimaras. Nautod kita. So thank you so much gid sa report ni Danny. I-check naman nato na report sa aton nga koneksyon direkta sa probinsya sang Iloilo. I-check nato na report ni Ruel Arbael. Yari si Ruel Arbael. Well, please come in. Maya dayad nga gabi, Sir Johnny kag subong man inday Trexie, no, kag sa aton nga mga viewers and listeners nga nagatutok diri sa aton permi sa Iloilo Newsline. Yari na ang mga balita nga aton natipon sa kabukusan nga probinsya sang Iloilo sa subong nga adlaw. As promised, no, aton sini nga pagpatpaton ang resulta o ang record sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office sa mga no face mask and improper wearing of face mask violators sa kabukusan nga probinsya sang Iloilo. Ang ini nga coverage Sir Johnny, no, sang record, no, sang Iloilo Police Provincial Office sang improper and not wearing of face mask nagumpisa lamang sang May 8, no, tubtob subong adlaw, May 27, no. So aton sini nga magapatpat kung ano nga mga kabanwanan ang may madamo sang mga violators ang sini no face mask kag improper wearing of face mask. Na kung sa din gin-divide ini sang Iloilo Police Provincial Office sa kategori nga mayara nga warn lang ginwarningan, mayara man nga ginpang pinahan o kung ginpang tigita, no, ginpang penalty, no, tagaan sang gintikitan, and then mayara man nga gin community service, no. No, mayara nga gin community service lamang kay ang aton sini nga Police Regional Office Director, no, Police Brigadier General Rolando Miranda nga education not apprehension policy niya, no. So ginasunod din ang Iloilo Police Provincial Office nga aton sini nga mga violators dapat is gina-educate anay antes dakpo, no. So far sa sini nga period, no, wala sang gin-apprehend o kon gin-priso, no, sa sining violations ang sining health protocols nga no wearing and improper wearing of face mask. Pero sa sining nga period, no, from May 8 umpisa sang pagpungko sang bagong Chief PNP, no, Police General Guillermo T. Eliazar Jr.
nga sang May 8 no, mas ginistrikto sa aton sining mga kapulisan ang ila sining nga pagbantay no sang sining health protocols no sang mga violators sang no wearing of face mask kag improper wearing of face mask no. So sa kabugusan sa probinsya sang Iloilo ang sa 42 no o kon 42 ka kabanuanan kag isa ka component city ang siyudad sang Pasig, 43 no tanan ka mga municipal police stations kag city station kag isa ka city station no may kabugusan nga 2,799 tanan no 2,799 ka mga violators ang sining no wearing of face mask and improper wearing of face mask no. So sa no wearing of face mask may tanan nga 1,428 no ka mga no wearing of face mask no nga na ginwarningan ng aton sining mga kapulisan. Kag sa improper wearing of face mask naman may man nga 1,371 no ka mga violators. Kung sa diin Sir Johnny may kabilugan ini nga 2,799 ka mga violators ang sining no wearing of face mask kag improper wearing of face mask. Kag ang 94 sini no ang ginapangtikitan kag tagaan sang ticket no sa base sa executive orders sang mga kada municipality sang ilatag sa tagsa ka mga municipality kag 78 naman ang nag-render no sang community service sa iya gin-turnover ini sila sa ilang mga kabarangayan kag nag-render sang community service. So sa kabugusan no as of May 27 may tanan nga 2,799 ka mga violators ang sining no wearing of face mask and improper wearing of face mask. So ang banwa sang Haniway ang may pinakamadamo nga nga ginpangtikita no nga sang sining violation which is nga nakalambot sang 18 no. And then ang ginsundan ini sang banwa sang Alimudyan nga may 17 kag 13 naman sa Miagao sa may ginatikitan nga mga no wearing of face mask samtang sa nagapanguna diri ang banwa sang ang banwa naman sang Limeri ang may nag-render no, sang community service 54 tanan no ka mga violators ang nag-render sang community service sa ilatag sa tagsa ka mga barangay. So mo yadto Sir Johnny no ang aton sining mga violators sa mga no wearing of face mask and improper wearing of face mask no kag ginalawman sa aton sining mga kapulisan turuman sa kampanya no sang nga ginagamit nila ang social media nga tani aware ng aton sining mga pumuluyo no pumuluyong Ilonggo nga dapat kung sa mga pampubliko ka mga lugar magsuksok na lang kamo sang inyong face mask kag face shield no. So face mask na lang gani so kumbaga mangin part na ni sang aton sining tagadalaw sining costume o kung attire nato no. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no aton sining pagpatpato naman no ang ikatatlong adlaw no sa pagarangkada sang Birada Semana sang Iloilo Police Provincial Office. By the way, no, ginapsalamatan nila naton ang Public Information Office, ang Iloilo Police Provincial Office sa pag-provide sa aton sang data, no, kag sa mga statistics nila which is updated, no, updated statistics sa aton diri lamang sa Iloilo Newsline ninyo na eksklusibo nga mabatian ang pinaka-latest ka mga statistics sang Iloilo Police Provincial Office may kang tanan sing sining Birada Semana sang probinsya. Sir Johnny, ang ining Brigada Semana o kon Birada Semana sang Iloilo Police Provincial Office ang ining kampanya no nagatutok sa arrested wanted person kag arrested most wanted person no sang tagsa-tagsa ka banwa subong man ang ining RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act no ang kampanya sa illegal nga droga kag subong man sa mga kampanya sa kontra armas lutang ako sa din mayara sila nga uplantikal no kon uplan na tukhang kontra armas lutang subong man ang illegal gambling ining mga kontrapabulang kag mga pustahanay sa mga pahampang kag amo na ang mga main nga focus no sang Birada Semana sang Iloilo Police Provincial Office. So sa subong adlaw Sir Johnny no as of third day no sang sining Birada Semana nagdugang pagid nga 21 ka mga arrested wanted person nga kung sa diin isa diri ang top 1 most wanted person nga natakpan dira sa banwasang Lambunaw
Sa piya ka bayan, no, mayara man nga position of illegal firearms dira sa banwasang San Rafael, no, nadakpan may ni kagabi. And then sa ano naman sa armas, no, sa ika-third day sang sining pagarangkada sang birada simana, may nagdugang nga 51, no, ka mga armas lutang na surrender, no, sa aton sining mga kapulisan, which is nga nagapanguna diri ang banwasang Tubungan, no, nga may 26 tanan ka armas lutang gin-turnover, no, sa kapulisan kagapon lang mga adlaw. So ang banwa na sang Tubungan, no, ang nagapanguna, no, sa may pinakabadamo nga mga surrendered firearms and loose firearms, no, expired kag mga loose firearms, no. And then ginasundan ini sa banwasang San Joaquin nga may sa gihapon, no, 21 ka mga armas lutang ang natigayon nga ma-surrender kag 13 naman sa banwasang Miagao, no, nakapangatlong banwasang Miagao. So all in all, no, sa ikatatlong nga semana sang pagbirada sang pagarangkada sang sining birada semana, may aratanan kabilugan nga 86, no, ka mga armas lutang na ang natigayon nga na-recover sang Iloilo Police Provincial Office. Kag speaking gali, no, babalikan naton ang arrested wanted persons, no. May ara na total, no, nga 69 tanan ka mga arrested wanted person ang kabukusan nga probinsya sang Iloilo sa tatlo lamang palang kaadlaw, no, nga pagarangkada sang sining birada semana. Nagapanguna dira ang banwasang instansya, no, o kon ang banwa gyapon sang Ahoy, no, nga may anom tanan ka wanted person nga na ano, no, nagaladakpan. And then nagapangadua dira gyapon ang banwasang Barutak Fijo kag ang banwasang Istansya nga may tiglima. And then ang third na, no, ang banwasang Kalinog nga may 4 na, no, ka mga wanted person nga na sikop, no, which is kahapon lamang ining 4 sa banwasang Kalinog. So nagapangatlo dira ang banwasang Kalinog. And then magado naman kita sa ginkandak nga checkpoint, no, sa kakapon lang mga adlaw, may ara kabilugan, no, nga 123 ka mga ginhiwat nga checkpoints sa nagakalinlain nga kabanwanan sang probinsya sang Iloilo. So may kabilugan na nga 345, no, ka checkpoints ang ginhiwat nga random checkpoints sa kabukusan ng probinsya sang Iloilo o malin lamang sang Lunes, no, tob kahapon Miyerkules nga adlaw. So mo yadtong resulta, Sir Johnny, sang birada semana sang Iloilo Police Provincial Office nga kung sa din ginahiwat ining birada semana sa either mga first or second or third week or fourth week sang kada bulan, no. So sa subong nga bulan is nasa third week sila, no, kag sa ikatatlo pa lang adlaw. So bantayan naman buwas, no, ang resulta, no, sang pangapat nga adlaw nga sining pag-arangkada sang birada semana sang Iloilo Police Provincial Office. Kaya to ni napagaydulong exclusive, no, diri lamang sa Iloilo Newsline. Kag sa dugang naton nga balita, Sir Johnny, no, dira sa banwasang Balasan, ospital, no, ang nalandingan sang sining mister, no, na ospital sa Jesus Colmenares District Hospital ang natupan kagabi sang sining mister nga palahubog nga nagingalan kay Jumari Fego, no, 35 anyos, residente dira sa Barangay Maya, no, sa Balasan, Iloilo. Sang ginpungkoy ni sang iya asawa sang pulungkuan sang steel chair, no. Kung sa diyan bago natabo ang insidente, hubog ining bana nga nagabot sa ilang panimalay kag ginpang sagay sipa ang puwertahan kag ginpangolungkat ang ilang ref kag sagay busar kag sagay waras. So sa kainit sang misis, no, playa balakwat ang bangko kag ginpungkoy sa sining mister ti kundi hospital lang natupan sa sining mister kay kadako nagdako na pilasan gid ni sa ulo. So mo na bala, no, sa kaimpito sang misis ginakwat ng bangko kag ginpungkoy ining banaang banan niya. Ining misis ginkilala kay Annalie Fego, 39 anyos man, no. Siyempre sa isa lang man sila ka balay, no, sang iya sining banahon nga si Jumari Fego. Tining biktima, no, nagapayo subong sa hospital dira sa Colmenares District Hospital. Samtang ang misis naman, no, voluntaryo nga nag-surrender sa aton nga kapulisan dira sa banwasang Balasan. So mo yadtong madulong naton nga balita, Sir Johnny, sa subong adlaw. Bantayan naman buwas, no, ang resulta sang sining birada semana, no. Bantayan buwas ang pang-apat nga adlaw, no, sang pagarangkada sang sining birada semana.
kag iban pagid nga mga mainit-init nga balita. Buwas bantayan diri lamang sa Iloilo Newsline, no? Sa gyapon mo itong madulong nato nga balita gikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si Roel Arbayel para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbael. 21 ka mga wanted persons nagkaladakpan sa probinsya sang Iloilo. I-check naman naton ang update sa COVID sa Western Visayas, Pilipinas, kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines source is the DOH.gov.ph. New cases 6,483. New recoveries 4,335. New deaths 210. Total active cases 48,109. Total recoveries 1,131,942. Total deaths 20,379. Total cases 1,200,430. Western Visayas sources wvmc.uh.gov.ph. New recoveries 179 plus. Total recoveries 37,450. New deaths 14 plus. Total deaths 1,101. Total cases 6,407. Total cases 44,974. Local cases Aklan 70, Antique 19, Capiz 63, Guimaras 9, Iloilo 1, Iloilo City 91, Bacolod City 114, Negros Occidental 137. For the worldwide, source is worldometers.info. Coronavirus cases 169,214,005. Death 3,514,788. Recovered 150,869,976. Iloilo Newsline COVID Update. So subong 91 kita dari syudad. Ang probinsya isa lang. Yes. Ang aton sponsor. More Power Iloilo, bringing more to life. Umailong ko, basta natin nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. So sa atong mga listeners, bastante kamo sa balita. Ha? Tanawan nyo lang da palihog sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Like, share, and follow. Lihog lang. Kag subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Alihog lang gid ha. Na hindi ka mo magkalipat sa pag-subscribe para nga ma-notify ka mo. Para nga damo ang mabatian ninyo nga mga balita. Oo. So diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. Ini ang inyong nga mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz. Sweet Don Gamarcha Diaz. Sa mga vendors, sa mga porter, sa gwardiya, sa mga officials, kaga driver, conductor sa series bus terminal, Balya Car Transit. Ayong gabi sa inyong atanan. So, salamat. Lexi? MECQ pa kita, so follow the protocols by Wearing your face mask properly, wear your face shield or eyeglasses, and always wash your hands. And if hindi malang importante, better stay sa inyo balay for safety. So, muna ang panugyan sang Iloilo Newsline sa inyong atanan.
salamat gid. Ako naman ang inyong alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi. Pilipinas!